tubto magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguo bagod sang easterlies. Kasarangan tubto mabaskog nga hangin ang mabatsaghan sa bug-os nga Negros Island nga nagikan naman na mainhan na sidlangan sang probinsya. Kagang baybayon mangin na makanay tubto mabaskog ang pagbalod. Ang temperatura sa Western Visayas, especially sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, ang mabatsagan sa 25 to 30 degrees Celsius. Ang adlaw ginalauman magabutnak tagna 6:02 sang aga kag magatumod las 5:53 ang takna sa hapon. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time na 6:01 sa detalye sa nagapangunang ng mga balita lokal. Tatlo ang patay samtang isang pilason sa nagluntad nga ambush sa Ledesma Heights Subdivision, Barangay Palampas, Syudad sang San Carlos, pasado las 10:45 kainas ang aga. Ang mga napatay ginkilala Sunday Andre Fajardo Ibriones, 18 anyos sang Ilagan Extension, Barangay Sais, Russell Bukaw, 40 anyos sang Urban Phase 1, Barangay Rizal, kag Rudy de la Fuente, 51 anyos sang San Juan Baybay, tanan sang Syudad sang San Carlos. Samtang padayon naman nga ginabulong sa San Carlos City Hospital, si Renante Chu, 27 anyos sang San Juan Baybay, Barangay Sais, sa among nga syudad. Ang lugar ko sa riin nagluntad ang insidente ang napalibutan sang kahoy kag malayo sa mga panimalaya. Sunog kay Police Lieutenant Colonel Jesus Mesahon, ang hepe sa San Carlos City PNP, padulong sa isa ka bulangan ang mga biktima sang gintambangan sang wala pa matumod nga mga sospetsado. Sa inisyal nga impormasyon, lansihanay sa illegal nga droga ang nagapanguna nga motibo sa krimen. Ginaimbestigahan pa sang kapulisan ang mga personalidad sang mga biktima. Si Andre Pardo Cibriones, 18 years old. Oo, 18 years old. Rosel Bacaw, si Pardo, 40 years old. Rudy de la Fuente, ikat po yan, 61 years old. Amo na ang subong ang konfirmado nga napatay. May isa nga sa hospital, may sila ng Ticho, Italabriga, 27 years old. Kasab na, hindi pa naman ma-determine kung anong motive, kung cause sa pag-shooting sila na tabo sa may barangay Palampas. Na natraton, na based na sa after sa investigation, maabot ng suko. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, ang hepe sang San Carlos City PNP. May angot sa among nga balita nagapanawagan ng San Carlos PNP sa mga nakakita sa pag-ambush sa 4 ka mga persona nga sakay sang Mazda nga auto nga magpakig-angot sa kapulisan agod makabulig sa ginapatigayon nga investigasyon. Sunog kay Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, hepe sa San Carlos City PNP, ipabilin nga confidential ang personalidad sa mga saksi sa tion nga maghatag sang impormasyon sa kapulisan. Aminado si Misahon nga may kabudlayan ang kapulisan bangod nga malayo ang mga panimalay sa lugar kung saan nagluntad ang ambush. Sunod pa kami sahon, isa sa ginausoy nga anggulo sa krimen, among lansihanay sa illegal nga droga apang wala naman ginpalayag pa sang hepe ang personalidad sa mga biktima. Sa karon wala pa matumod sa kapulisan na kadamuon sang mga sospetsado. So kung sino nakakita, naka-witness dire, pwede lang mag-talk up in the open. So kung sino naman, kung nakita ginabi na sa amon para mabalanda kung sino nag-obra. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, ang hepe sa San Carlos City PNP. Patay ang 50 anyos nga amay matapos gidutahang kahapon sa Sitio Umot, Barangay Santol, Banwasang Binalbagan. Ang biktima ang ginkilalag kay Haydito Buka, residente sang Purok Orchids sang Barangay Santol, Banwasang Binalbagan. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Elinde Rebusquillo, naglisensya ang biktima sa iyang asawa nga magapadulong kuntani sa ilatubuhan sa Sitio Umot sa among nga barangay. Apang las 9 ang taknas ang aga sa nasapuan na lamang ang biktima nga wala na sang kabuhi matapos ginluthang sang madamo nga beses kag nakaangkon sa madamo nga kapilasan sa iyang alawas. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa motibo sa likod sang krimen.
500 saman ka mga kapulisan kag iban pa nga puwersa sang gobyerno ang nagdakop sa isa ka peasant organizer kag miyembro sang Anak Bayan Negros sa Sitio Montara, Barangay Kamangkamang, Banwa sang Isabela. Base sa official statement sa Kabataan Party List Negros, ginransak man sa mga kapulisan ang 8 ka mga pulian nga ginapanagiyahan sang mga sibilyan. Dugang pa sang grupo wala man sang gipresentar nga arrest warrant ang mga kapulisan sa pagdakop kay Balora. Ginaligar man sang grupo nga gintorture ang tag-iya sang balay nga nagpatiner kay Balora. Ginpayag pa sang Kabataan Party List Negros nga tungang gabi pa lamang naka-standby na ang mga kapulisan sa Sitio Montara. Ginakabig man sang party list nga isa kasay isang iligal nga pagdakop ang ginhimo sang kapulisan batok kay Balora. Sa iban pa nga balita lokal, nagpangabayang Bacolod Emergency Operations Center sa National Vaccination Operations sa National Vaccination Council sang dugang nga COVID-19 vaccine para sa mga bata nga nagaedad 5-11 anyos. Sunod kay Dr. Edwin Miraflor, ang officer in charge sang Bacolod City Health Office, plano kontani sang EOC nga i-roll out ang pediatric vaccination para sa nagaedad 5-11 anyos sa mga vaccination center sa mga barangay subong nga simana. Pero sunod kay Miraflor, bangod sa limitado nga supply sang bakuna para sa mga bata, pagapilion lamang ang mga vaccination center para sa mga bata kagatagan sang prioridad ang may online registration. Magdumduman sa first batch ng reformulated Pfizer vaccine, ang Bacolod na nakabaton sang 10,000 ka doses. Sunod kay Miraflor, sa sining nga bakuna, 5,000 ka mga bata sa mga grupo ang makabakunahan, samtang ginpaina para sa ilang 5,000 ka doses para sa second dose. Ginpayag sang CHO official nga nagapangabay man sila sa gobyerno nga kung mahimo, ipahulam anay sa Bacolod ang Pfizer vaccine para sa mga bata para sa mga lugar sa Region 6 nga may marubo nga turnout sang pediatric vaccination. Roll out sa malls and barangays next week, pero ang aton nga vaccines limited, no? So mayroon na lang kitang bilit na 1,750 nga pwede tayo roll out sa aton nga mga barangay kag malls. So muna we are requesting more vaccines actually for roll out na next week. Nabatian si Dr. Edwin Miraflor. Sa dugang pa nga balita, ginpahayag ni Dr. Edwin Miraflor, ang officer in charge ng Bacolod City Health Office, nga nagpabakuna na ang pila ka mga persona nga nadakpan nga nag-usara sang peking a COVID-19 vaccination card. Damlag lang duha ka pamilya lakip na ang isa pa ka pastor ang natukibian nga nag-usara sang peking a vax card tinalikdan nga si Mana. Nagitugyan na sa kapulisan kag City Legal Office para sa legal action. Sunod kay Miraflor, ginalagas sa Bacolod Emergency Operations Center ang nagapanghimo sa mismo sang peking a vaccination card bangod posible maiban pa sila nga dokumento nga ginapeke man. Sa naibaluan ang Vax card ang isa ka importante nga requirement sa pagbiyahe. Samtang ginpayag ni Miraflor nga nagatutok karon ang COVID-19 vaccination program sang syudad sa paghatag sang booster shots kay vaccination sa mga pediatric nga nagaedad 5-17 anyos. Sa naibaluan naglambot na ang syudad sang Bacolod ang 120% nga vaccination rate. Sa pinakahuli nga balita lokal, plano sa gobyerno provincial nga dulaon ang province-wide curfew sa Negros Occidental umpisa sa maabot nga Marso 1. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, matigayon nga lamang ini kung magsigi-sigang pagdubo sa kaso sa COVID-19. Sa karon, padayon nga gina-implementar ang curfew sa bugos nga probinsya umpisa alas 9 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Sa Pebrero 19 nga datos ng Provincial Incident Management Team, 1,486 na lamang ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental. Umpisa nagligan nga Pebrero 16, ginpaidalo man sa Alert Level 2 ang probinsya tubtob Pebrero 28, 2022. Aksyon Balita Sunday Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 6:09 sa mga balita national. Pilipinas bukas na sa pangadumuluong gikan sa nagkalain-lain nga pungsod. Vice President Robredo nagpanguna sa mga university mock election kag university survey sa Pilipinas. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita national sa pagbalik sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition.
ang elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy. Kaya tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing
pagbatok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kaisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:15 sa detalye sa nagapanguna nga mga balita nasyonal. Panugutan na sa gobyerno nasyonal ang pagsulod sa pungsod sa mga dumuluong agikan sa naglain-laing nga pungsod. Sunod kay Transportation Undersecretary Raul Del Rosario, wala nga sang red list countries ang Pilipinas bangod sang COVID-19. Kinahanglan lamang nga makakompleto sang biyahero ang tanan nga travel documents kag nasunod nila ang tanan nga requirements kaangay sang vaccination kag RT-PCR test. Pagpahig ni De Rosario ang tanan nga magasulod sa pungsod ang dapat nga magkarehistro kag makakuha sang One Health Pass kung saan ma-access ang QR code nga magamit sa pagbiyahe. Naibaluan una na nga ginanunsyo sang gobyerno nasyonal ang amat-amat nga transition sang pungsod pakadto sa new normal. Nadugangan pa sang 15 ang listahan sa mga pungsod nga ginakilala sang Pilipinas ang COVID-19 vaccination certificate. Kalakip sa mga vaccination certificates na kilalawon sa Pilipinas ang gikan sa Argentina, Azerbaijan, Brunei Darussalam, Cambodia, Chile, Denmark, Ecuador, Indonesia, Myanmar, Papua New Guinea, Peru, Portugal, Spain, Syria kag Chinese Semi-Autonomous Region ng Macau. Ginapurbahan sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang dugang nga 15 ka pungsod base naman sa rekomendasyon sa Department of Foreign Affairs. Ang National COVID-19 Vaccination Certificate sa mga namensyonal nga pungsod kag teritoryo ang batunon for the purposes of arrival quarantine protocols as well as for interzonal or interzonal movement. Ginpalayag naman sa Consulate General sa Pilipinas sa Hong Kong may salabton ang mga employers nga nagkakas sa mga Pinoy sa ila trabaho matapos magpositibo sa COVID-19. Sino kay Consul General Raleigh Tejada, ilakip sa blacklist ang mga empleyado nga nag-terminate sa kontrata sa mga Pinoy workers sa Hong Kong. Pagpayag ni Tejada, paglapas sa lahi sa Hong Kong ang pag-terminate sa mga OFWs bangod sa balatian. Dugang pa ni Tejada, responsibilidad man sa employer nga ipabulong ang nagamasakit nga trabahante. Sa karon, napulo na ka mga OFWs nga nagakatulog sa dalanon ang gin-rescue sang consulate matapos ginkakas sa trabaho. Naibaluan ang Hong Kong ang nagapangatubang sang bago nga surge bangod sang COVID-19. Nagpanguna sa mga university mock elections sa pagkapresidente si Vice President Leni Robredo. Si Robredo ang nakakuha sang 97.91% sa survey nga ginpatigayon sang University of the East Manila, 92.12% sa Batangas State University Alangilan Campus, 71.3% sa Xavier University Ateneo de Cagayan, 90.96% sa Bicol University, 85.1% sa Bulacan State University, 79.25% sa West Visayas State University, 78.16% sa University of St. La Salle Bacolod, 73.9% sa Ateneo de Manila University Graduate School of Business, kag 65.6% sa Our Lady of Fatima University. Nagapangaduha kay Robredo sa university surveys si Anay Senador Bongbong Marcos nga nakakuha sang 13.3% sa Xavier University Ateneo de Cagayan. Sunod sa mga eksperto, dako ang impluwensya sa mga pamatanon ilabi na nga mga estudyante sa 2022 national and local elections. Naibaluan malapit 5 milyon o 5 milyon ang mga new voters sining nga tuig 2022. Ginaengganyo naman sa Commission on Elections ang mga kritiko sang ginpatigay nga Oplan Baklas nga magpasaka na sang reklamo agod masolusyonan ini. Ginpasiguro ni COMELEC spokesman James Jimenez nga nagahimo sang tikang ang para masunod ang insakto ang ila ginapatuman nga pagsulundan nga nagapadayon sa gihapon nga Oplan Baklas.
Pagpayag ni Jimenez matapos gindagsa sang kritisismo gikan sa nakalain-lain nga sektor, partikular na sang kampo ni Vice President Leni Robredo ang ansahi sa implementasyon sa ilang nga pagbaklasa. Samtang hilibaloon man sang COMELEC kung may nagluntad nga partisan politics sa isa ka bakunahan sang Department of Health para sa mga kabataan. Sa isa ka Twitter post, ginpakita nga nagatiglawas kanday Presidential Bongbong Marcos kag Vice Presidential Sara Duterte ang nasambit nga vaccination site. Nagapati naman ang mga eksperto nga dako ang papel sa mga pamatanon, ilabi na ang mga first-time voters sa 2022 national and local elections. Sunod sa sociologist nga si Ash Presto, mas technically oriented ang mga botante nga kalakip sa Generation Z o kung na makinbunag sa tuig 1977 tuptub 2012. Kag mga millennials sa binbunag naman sa 1981 tuptub 1976. Apang suno kay Presto, ang ini nga grupo sa mga botante ang may dako nga kontribusyon sa pagpatigayon sang kampanya. Dugang pa ang mga pamatanon ang may pinasay nga pananawan sa kabuhi kag may lain nga interes. Pabuton man sang publiko nga mas mangin vocal ang mga pamatanon, ilabi na sa pagpabutyag sang kamatuoran kag sang ila panindugan. Nagahingyo ang mga drivers ug operators ang dipasay nga jeepney nga magpasaka sang piso sa plitihan kasunod sang wala untad nga pagsaka sang presyo sang gatong. Sunod kay pasang Mazda President Odette Martin, ang piso nga saka sa plitihan ang temporary lamang samtang nagapadayon pa ang hearing sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa petisyon sa pagpasaka sang plitihan sa 15 pesos. Nagapati si Martin nga ang piso nga saka sa plitihan na makabulig sa mga drivers nga nagasakripisyo sang tuman kataas nga presyo sang gatong. Kung mapatuban ang pagpasaka sa plitihan, hindi na magpatigayan pa sang transport track ang pasang Mazda. Naibaluan, Marso 8 pa magasugod ang hearing sang LTFRB, may angot sa petisyon sang pasang Mazda sa 15 pesos nga minimum nga pletihan. Sa pinakauli nga balita nasyonal, nagahingyo ang Department of Transportation sa Department of Budget and Management sang pondo para ihatag nga ayuda sa mga drivers sa mga publiko nga salakyan sa padayon nga nagataas nga presyo sang produkto petrolyo. Sa pathag o kung pagpahayag sang LTFRB na saad sa hingyo sang DOTR sa DBM nga ginabalubanta 377,000 nga mga benepisyaryo para sa fuel subsidy ang nga nagabalor sang tag 6,500 pesos o kung kabilugan nga 2.45 bilyones pesos nga pondo ang kinahanglanon. Ginhimo sang LTFRB ang pagpahayag matapos ngayon ni Senator Grace po sa gobyerno nga magpagwa sang fuel subsidy para sa mga PUV drivers. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Una sa balita! Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22. Good evening kay Sir Alex Fuentes, kay Athea Kim Eriman, kay Sir Eric Fernandez, and Ray Flores Barrioga. Kag inyo debatyada nagapanguna nga mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Pebrero 20, tuig 2022. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa liwat akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz. Nga nagasaling sa totalan nga maka-aksyon sa rin ka man nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo.